Sa number 2, Consultative Power Summit sa pagpanguna sa probinsya sa Negros Occidental upod sa mga stakeholders ang ginpatigayon sa tinutuyo nga masolusyonan ang problema sa supply sa kuryente kag kamahal sini. Malawig man ang proseso pero sa Consultative Power Summit nga ginpatigayon sa University of St. La Salle, Bacolod, ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga tuyo sang probinsya nga mag-angkon sang energy security nga hindi makahalit sa pumuluyo kag sa palibot. Luyag nga masolusyonan ang ginaeksperyensya karon nga unscheduled brownouts pati na ang kamahalon sang supply sang kuryente subong. Systemic ang problema suno kay Lacson. Systemic to So hopefully after this afternoon's workshop, there will be some solutions that will be forwarded. And we were just talking to BDO, and they're willing to finance projects, no? And they're also very excited to be here because they like the idea that the province got together and looking for solutions. Tuyo sang Negros Occidental ang pag-transition sa renewable energy. Sa Kapitolyo bilang panugod sini nga tuig, ginapaabot suno kay Lacson ang installation sang 1,279 kilowatts ang solar PV system sa 7 ka mga buildings sang gobyerno probinsyal. Natalana na ang bidding. Sa ini nga pamaagi, tigayon nga makasave ang probinsya sang 132,080 kilowatts, tubtub 158,000 kilowatts sa kada bulan o kung savings nga 1.5 million tubtub 1.8 million pesos. Negros Occidental is really turning renewable energy. No? In fact, we will have a bidding soon with regards to our supplier for solar power, no? in 7 of our buildings. Mga tiglawas gikan sa power producers, power distributors, national agencies, simbahan kag iban pa ang yara sa summit. Nalipay si Bacolod Bishop Patricio Buzon kag puno man sang paglaom nga sa presentation sarang malabot sang probinsya ang mga tinutuyo sini bahin sa energy security. I really thank God for this development. This is long overdue and it's a very, very positive action towards this. I mean, we are all feeling, for instance, this climate disaster. And then a very, I find the group that started this with all the research headed by the lady. Patindol? Yes, she did a very good job and a very comprehensive report. Not only a report, but really suggesting very practical ways of how to do this and how it can be done by Negros if we just put our acts together. Maga sa ulog man sang Renewable Energy Week ang probinsya sa Mayo 20, tubtub 24.